Mga kapuso, patayan 36 anyos nga lalaki matapos gintiro sang isa ka security guard sa sitio Ilawod, Barangay Poblasyon, Barotac Viejo, Iloilo kagabi. Ang biktima ang ginkilala lang kay Rodel nga residente sa sitio Sambag, Barangay Nueva Sevilla sa amuman nga Banwa. Ang suspect ang ginkilala naman kay 3R, 37 anyos, kay residente sa Barangay Poblasyon. Base sa investigasyon sa Barotac Viejo MPS, love triangle ang posibleng motibo sa krimen. Nabisto kuno sang suspect ang chat sang iya asawa kag sang biktima, rason nga ginhaylo sini ang biktima nga magpadulong sa ila puloy-an. Sa pagpati nga ang asawa ang iya ka-chat, naglakat ang biktima apang ang nagsugata sa iya ang suspect nga armado sang service firearm sini nga 12-gauge shotgun. Gilayon nga gintiro sang suspect ang biktima nga naigo sa ulo. Gindala pa sa ospital ang biktima apang gindeklarar nga dead on arrival. Gilayon man nga nagpalagyo ang suspect kag nagapabilin pa nga at large. Sigurado lang imo lang aton nga suspect umutong laging ang iluya nga kasi makita na sila sa balay nila.